Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Saudo 34 minutos sa nakaligad sa tayo ng alas 12. Pagulan nyo na ba ang Bumbo News Center para sa ato nga Bumbo Network News. Sa ato nga pagbalik banwa, maging kaupo naman naton si Congressman Greg Sataya sa Lone District sa syudad sa Bacolod. Ini may kantanan sa naging kontrobersyal nga payag ni Mayor Bing Leonardia nga ini sila ang iyang grupo kung si Mayor Bing hindi na magsuporta sa kay Congressman Greg Sataya kay wala niya kuno panindugan ang iyang payag nga mangin neutral kay ti ang kasugdanan nga mangin neutral si Congressman Greg Sataya hindi siya sa putian o kung hindi siya mag-intra sa putian, hindi man siya mag-intra sa pulahan aral na siya sa tunga-tunga. So ano ang mapayag sini no, sa aton nga congressman diri sa siyudad sa Bacolod. Aton na nahibaluon pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kun ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini mangin layaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo.
sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Paano ang maging safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So tahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa 8:45 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Banwa, mangin kaupod naton si Congressman Gary Gasataya na sa nasiling ko na agod sa paghatag niya siyang opisyal nga pahayag ini may kang tanan sa ginhambal ni Mayor Bing Leonardia nga hindi na nila kagrupo subong si Congressman Gary Gasataya kay wala niya gin panindugan ang iya gin pahayag bilang nga pagka-neutral sa sining palabuton nga eleksyon. So ibalo naton sa side, Abi, ni Congressman Greg, na kung bala, ano iya mapayag sini? Kaysa sa statement ni Congressman Greg Gasataya, although nga way man gini siya nagpakamalaot ever since sa Grupo Progreso sa kay Mayor Bing Leonardia o kung sa kay sino man nga grupo, palikot to sa iya tawagin lang anay kay para nga ma-remind siya, no? Basta mga muna tawagan tayon. Way man nag-mention, no? Nagpahayag si Congressman Greg Gasataya sa iyang ginapagwa sa social media nga daw the other way around gani nagakatabo na ang natabo kuno mo. Daw kay samtang ini siya ang wala pa mag-decide nga mangin neutral sa hindi siya ang wala pa mag-decide abi nga mangin neutral o kung wala pa na tinimok-timok ang grupo ni Albi Benitez nga magapadalagan dili sa syudad sa Bacolod. May pila na ka mga tawo nga ara sa palibot ni Mayor Bing Leonardia nga yabi nga mga tugyanan sa pila ka mga kung ano man ang mga transactionis nga nagpahibalo o kung nagasugid sa kay Congressman Greg Gasataya nga sang una pa man lang yan daw may ara na sang mga manugpati gayon nga grupo ni Congressman ni Mayor Bing Leonardia nga nagatransaksyon sa iban nga tawo, sa iban nga individual, sa iban nga politiko, sa iban nga opisyal nga magapadalagan kontra sa kay Congressman Greg Gasataya. Ina sa tunga sa tunga mga kaibigan, apisar pa nga si Congressman Greg Gasataya ara pagyapon sa Grupo Progreso. So amo na ang pahayag sa
sa statement isa sa pila sa kaundan sa statement ginpagwa ni Congressman Greg Sataya nga sang una pa man sa wala pa ya lantaran abi nga daw ginasikway si Congressman Greg Sataya sa nga Grupo Progreso antes pa man niya tuhaw ang ining maingkwentro sa kay Mayor Bing Leonardia nga si anay Congressman Albi Benitez may pila na ka mga player no do man iya nga term political player ni Mayor Bing Leonardia nga ayo na ako transaksyon na sa pila ka mga pwede magpadalagan congressman nga magakontra sa kay Congressman Greg Sataya mo ng information yang nabato ni Congressman Greg. So that's why ipaklaro tayo ni kung ano gin man ang matuod sina dire. Nagbiya si Congressman Greg Sataya sa Grupo Progreso bangod nga gusto niya gid magwa kag magsuporta sa magsuporta sa piya ka partido o kon pahalin ini siya tungod sa akusasyon nga hindi siya neutral kag hindi siya nangin matuod siya nga panindugan iya ginhambalan. Yari ang sa piya ka linya sa telepono na lang no alang-alang iya nga Zoom. Okay sige. Sa piya ka linya sa telepono si Congressman Greg Sataya. Congressman mayong udto Bombodan, mayong udto si Mobodan, sorry gid kido hindi namin akon nga wifi connection, may udto gid simok sa nga mga tagpalamati. Okay. Sige, agi natin ang ginaton nga at least personal nga mapahayag mo ang imo iya nga sentimento sa sining although nga na-post mo na ini sa social media pero nabigid nga mabata ng imo nga tingog ang imo iya nga mapayag sa sining pahayag ba ni Mayor Bing Leonardia sa nagligat nga simana nga hindi na sila makahimo nga magsuporta sa imo tungod nga wala mo gin panindugan ang imo gin pahayag nga sa imo pagpadalagan kay kumo hindi mo mamabalibaran to ang kampo ni anay Congressman Albi Benitez kay may utang na loob ka man dito kag hindi mo mabiyaan ang Grupo Progreso magapabilin ka nga neutral pero sunod sa kay Mayor Bing Leonardia lately do na batsaga nila nga hindi ka na kuno neutral. That's why nga hindi na sila magsuporta sa imo. Ano ang imo mapayag sini Kong? Well, Bombodan, no, mayong udto liwat. Anyway, ang ilang accusation, no, nga himo ni being last Friday ato, no. Tilungay ni sa for me, these are all false accusations, no. Kasi ang mga ginbasihan would be number one, kaya muna ang mga colors ng bayo sa tarpaulin, no? But for me, ang political deception na ginatawag, tuman ka baskog ini siya nga akusasyon, no? But ang ako niya pagpati, ang political deception is more of hambal kang gina-honor mo ang ako neutrality, but ang ginagiho sa mga leaders sa dalom lain. Although, isang nagligad ng mga Oktubre Bombodan, I've been receiving informations. No? Ang sa likod sa mga operators, ang sa likod ng mga nagaduso, ginabi isang kandidatura, sa isa ka nagapapili man congressman, mga mataas man na mga operators ni Mayor Bing, no? Kasi nga sila partido, no? But ako wala gid ko nag-make any comment, wala man ko sabat, wala ko any announcements. Kiti ako nangin mapasko nga akong panindugan sa akong siling decision, Bombodan. So, because of that, ako gapati nga ang inang mga akusasyon batok sa akon about political deception and sham. Wala na isang hindi ito tuod, Bombodan. Sa gyapon panindugan ka sa imo ginpahayag nga magapabilin ka nga neutral. Bombodan, no? Nangin mapasko ang aton sila nga panindugan. Udong munambal ko bala ngati. Ako mahulat kung ano ang mangin tikang man no? If ever nga desider si Mayor Bing o nga mga proxies, no? Ngati may suportahan isa ka congressional candidate tungod sang ining akusasyon of political deception, then ako I will have no other choice, no? Matimo man
mga tikang accordingly, Bombodan. Pero hindi ni siya ihan another way around nga imbes nga ikaw ang ginakusaran sina, dapat ikaw mag-akusar. Kami information na kami din nga nabaton nga long before nga wala sa nga sining political season nga wala pa man ganit may baluan kung sino mangin may kwentro ni Mayor Bing Leonardia. Miara na kuno sang mga political player man ni kuana political player kuno sang Grupo Progreso nga nagatransaksyon na sa pila ka mga individual nga maengkwentro sa imo kagay ni mga na transaksyon daw ini nga mga transaksyunis daw nakalabot sa imo nga sa imo nga ang ining information. Bumudan ang sako ng damo ng mga political supporters, no, leaders man nga nagapalabot man sakon sang verified information, no, as well as mga statements sa mga deres, no, ang iban prangkaman maapektuhan ang ila sining job order, maapektuhan ang ilang mga JO, madulaan sila JO, so on and so forth. So amo na ang ining kalabanan ng mga political mga barangay officials nagaprangkaman sa akon, no, nga muna ang mga galapot tabi nga mga instruksyones sa ila. So ako tinagipos man lang Kuya Bombodan, no. Kuya wala man kusang any tika nga ginimo. But those are verified information sa idalog, no, nga public knowledge especially nga ngara sa mga politika. So apisar pa nga verified information ini kag daw bati ko to daw direct diya gani nga nakapaybalo sa imo ang pila ka mga individual nga ginpangtap nga possible nga mangin ipaengkwentro sa imo. Pero apisar pa sina pila pa ka bulan nga nakaligad na to. Daw wala kang gidyasang may ginatang nga comment. Wala Bombodan, no? Wala ko sa magin himo nga anything, no. Naghipos man lang ko. Wala ko sa any pronouncements, no, nga ginahimo. No, ako yan nag-react ako subong because nga ang ining pronouncement of political deception na bugat-bugat niya sa akusasyon ining sham because of color coding, so on and so forth, no. So mo na nga naghimo man ko sa ako sining pronouncement kag pag sabat man abi sa sining mga akusasyon. Okay. Hindi ayan isa pagid sa mga rason kung nga ang daw ginakusaran ka sa hindi mo pagtuman sa imong ginhambal tungod sa may pila ka mga streamers nga nakita ko nga sa grupo ni Anay Congressman Albi Benitez ngadto ditong imo itsura. Bumudan klaro nga punto musni, no. Tungod ang aton panindugan neutral kag wala man kuya may any pronouncement. Kung may ara itong mga suporta nga magagikan from either political parties, ginapa-welcome kung ginapasalamatan kung Bombodan. Kung may magdeklarar abi nga mga grupo isang muning nga partido, ginapasalamatan ko na in the same way kung may ito man ko magdeklara nga magbulik sa akon, ginapasalamatan ko ginabaton ko Bombodan. When in fact padayon ina nga mga nagalabot sa mga support sa akon. Okay, so hindi pwede mangin basihan nga at dito mo nga laragway sa streamer sa nga grupo ni Albi Benitez, hindi na iya mabasihan nga 100% or 100% ato ka dito or nadula ka na simo pagka neutral kay the same time may ara man gani isang streamer nga nakita kita nga do ato magani itsura mo dito sa Grupo Progreso sa Pulahan. So kung mag-amo sina, pwede magali makakusar si Albi Benitez nga hindi ka neutral. That's a valid observation, Bombodan. Correct na imo sina nga observation. As I said, anybody nga maghatag sa nila suporta kag bulig sa akon either of the political groups, welcome ko na Bombodan, pinapasalamatan ko na Bombodan. Okay, sige. So, sa subong official na gid nga ginapayag ni Mayor Bing nga daw hindi na siya nga hindi na sila magsuporta sa imo, ano ang mangin epekto sini sa imong kandidatura? Well, Bombodan ako padayon ng Kuya Gyapon nga nagatrabaho kaya sa senting eleksyon sa Mayo pa to no? As incumbent officials, damo pa kami. Deliver nga programa kag proyekto sa aton sinikuturan. So padayon lang ang mga suporta coming from
other parties sa kapadayon man na. No? Damo man kapanawag sa akon ng mga barangay officials nga bisan nakabaton sila nga ginambalan nga magsuporta sa amo ni kandidato. For example, basta sa akon nga Greg mahuulang kami para at least nila makakas nga amon nga mga JO but nga amon nga suporta ra sa imo. No, may iban man openly no nga mga elected officials nga commit sa aton nga padayon sa gyapon nga nagasuporta barangay officials, city officials, which kinapasalamatan ko gid na bombodan no, either openly or text or iban mga messages no. So sa aton wala man yung pagbago sa aton sining ginahimo sa aton sining direksyon bombo. Aha. Bangod sa sining mga nagaguluhan na Subo, nagamat-amat na inakusaray, normal gyud man sa politika, mga akusasyon yes, nga hindi man nagakulugan kay ginakusar ka nga muna, tuod na gina siya, akusasyon man lang namo, no? Wala man magabot sa punto nga nagpaminsar ka man nga mag-akusar ka, magsiling nga siya ginimo lang nila nga daw ginimo lang nila nga rason nga na hindi ka na neutral para nga ma-justify ang ilang nga pag-suporta kapag endorsar sa imo katunggali nga si Danny Atayde? Bombodan, ang sa akon lang tugyan ko na is pumuluyo. I mean, ang pumuluyo makahibalo, mag-evaluate, ang pumuluyo kabalo maglantaw. Kung ano ang nagakahanabo no? For me to make kung ano padara ng mga akusasyon, tugyan ko na is pumuluyo bombodan. They know what is the correct and precise and matuod ng mga informations even or barangay officials kabalo ko nanong matuod bombodan. But ang aton siniya, as I said, ang aton focus ka concentration padayon gyapon pagpangalagad sa serbisyo. Okay. Never nga nagsulod simo nga paminsaron kung nga tungod sining mga akusasyon ma-risk back ka nga mang-akusar ka man sila. Wala man bombodan. Ako nagsabat man lang ko kasi explicar kasi I need also to explain my side no. Sa bayan sining mga tuman kabugat nga akusasyon of political deception no, and ang ako neutrality is a sham. Di ka na nakuid man na i-subton kag i-explicar sa pumuluyo bombodan. Okay, sige. Lastly, pero nagpayag si Mayor Bing although nga amo na ning iyang official statement, pero wala man niya ginapunggan ang pila ka mga miyembro sang Grupo Progreso or iyang mga supporters nga mag-suporta sa imo. Ano ang masiling mo sini? Bombodan, amo na nga kuya, salamat ko sa padayon nga suporta sa pila ka mga GP nga leaders no sa barangay as well as pila man ka mga city officials no nga under GP nga nagdeklarar man sa padayon nga pagbulig kag pag-suporta sa aton no despite hindi nga mga pronouncement. There were even those ka mga barangay officials nga nag-risgo no nga basi mawad ang JO, basi makakasan nga JO despite the pressure, but nagtindog sila because kapati sila sang aton sini nga ginadulto nga mga programa kag upod sila sa aton sini bombodan. So ginapasalamatan ko gid sila. Okay, lastly kong ano ang imong nga mensahe sa kay Mayor Bing Leonardia kag sa Grupo Progreso? Bombodan, ang akong tingbon ko na gid lang no. Number one, pasalamat ko sa kay former Congressman Albi Benitez last Friday may ginpagawa siya nga statement sa media. Pasalamat ko sa ilang paglantaw sa ato no in terms of our performance as well as mga leaders man sang kan supporter sa asenso. Likewise, sincero man nga pagpasalamat no sa mga leaders sang Grupo Progreso, no, barangay officials, supporters na patayon nga nagasalig sa aton despite sa mga pronouncements. No? But in conclusion, ang ako niya mensahe sa pumuluyo, no, that has not be affected sa sininga nagakahanabo sa politika. No? Kaya as I said, ang eleksyon sa Mayo pa. At the end of the day, ang pinaka-importante ang padayon nato na pag-provide ng serbisyos pumuluyo in terms of their medical needs, in terms of their kinahanglanon sila sini matakadlaw-adlaw kapag pangabuhi. Kag ang pinaka-importante nga ato ni ginatusog na pagtukod sa Bacolod City General Hospital, which is for me one of the most important project for Bacolod City, Bombodan. Way ka personal ka mensahe sa kay Mayor Bing, siguro I'm sure nga hindi naging kamo sila magka-istoryanay personally.
actually, kumubudan kiti last pag-birthday ko, invite ko man si Mayor, nag-kadto man to sa akong pag-birthday, nag-istoryaman kami. Wala ko gani ko inkling, no, na amo na bingang pronouncement kami tabo after a couple of days, no. So aton padayon na sa pag-ugatan ng tanana. Okay. Anyway, hindi man niya ang partido ang magabulig sa tao, ang individual nga ara sa partido man niya magbulig ang magatrabaho, di ba? Yes, no. Ang pinaka kaidalman ni Giaponte ang pagsuporta magahalin sa pumuluyo kag sa mga tao nga padayon nga nagasali kag nagaupo sa aton. Okay, Congressman Greg Gasataya, sir, salamat gid sa imong oras kag maayong udto sa liwat. Salamat Bumbudan, salamat gid maayong udto gid sa imo. Salamat sa padayon nga pag hatag sa aton sa tinyo nga maka-explicar man sa aton sini nga makauturan. More power ayong hapon sa panananan. Nabater mga kabayan si Congressman Greg Gasataya. Diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto, iya ginapanindugan nga wala niya sa kamaturan ang report nga hindi na siya nangin neutral ever since sa pagdeklara niya nga ang iyang pagka-neutral, ang iyang neutrality. Ginapanindugan niya ni tiyan mo lang nagaling nagakamali siya tungkol sa color coding nga ginahimo karon sa tagsa ka mga partido. Nagakamali siya. Kabudlay gini may color coding ini mo. No, anyway, i-try taman nga magkahambal man si Mayor Binya Leonardia. Ano yang mapayag sa sining pag-deny ni Congressman Greg Gasataya nga wala na sa kamatuoran ang mga information na baton sa Grupo Progreso nga hindi na nanging neutral si Congressman Greg Gasataya. Ang tiyan mo lang ning kwadiya mo lang ni ang mayo ni siya kay ala sa tuwa-tunga mo. Pwede ba makasuporta si Albi, pwede ba makasuporta ang Grupo Progreso. Anyway, sa nasiling ko na banwa, hindi ang partido, no, hindi ang political party ang mag-serbisyo sa katawhan. Kundi ang opisyal mismo mangin lain man iyang political party, lain man iyang mga political leaning. At the end of the day, pagkatapos ang election banwa, ang aton yang hulaton yang mga serbisyo ay ning ginbuto naton mo. Why naton ang ginbuto ang political party, why naton ginbuto nga ang Grupo Progreso, kay ang Grupo Progreso maserbisyo sa aton, ang organisasyon or grupo pagbabago, grupo pagbago, o kung ano man ang mga grupo da. Ang ginabuto naton ang individual nga miyembro sa isa ka political party. Bisan ano pa man nagka-kampiyon sa nga political party, kung ang mga miyembro sa sinang nga political party, sa sinang nga grupo, hindi kampiyon, agil-il kaya gawa naton yapon. Agil-il yapon guwata. Kaya ang basihan naton diriya ang personalidad sa isa ka individual, sa isa ka politiko nga nagapadalagan, ano gid iya nga katuyuan nga gusto niya mangin opisyal, ano gid iya nga katuyuan nga gusto niya mag-mayor, ano gid iya nga katuyuan nga gusto niya mag-congressman, mag-gobernador, kung ano man nga posisyon. Kaya hindi naton 100% may baluan ang tagsa ka nagapadalagan kung ano gid ang ara siya panguna-una ka balatyagon nga mapadlagan siya. Gusto niya gid bala putoy-putoy ka pangabudlay para lang sa pagserbisyo sa katawan o kung base may lain niya nga katuyuan. Amo na dang aton nga dapat nga may baluan. That's why, kung yung mga ginamo ni mga akusaranay, di normal man na sa tagsa ka eleksyon, may mga ganun nga may mga inakusaray na. Para nga, para man nga mapilitan man ang mga natungdan nga magsabat ka, mag-explikar. Kaya sa tiyon nga mag-explicar na hindi sila, that is the time man nga makaangkon kita sa ideya kung ano ang ilang nga mga katuyuan, kaya makaangkon kita sa ideya kung balasin si Rugit ini nga tawo, pagi siya nga pagsabat. Di mayo man ganina, no? Pero sana siling ko na, at the end of the day, ang mag-serbisyo sa aton, hindi yake ang partido, kundi ang individual nga ginbuto naton.
8 minutos banwa ang nagkaligad sa tag ng ilauna. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time, ko na ito report ni Bumbo Dennis Rubica. Daw, tama naging kainit ang politika kag tungod sila daw. Ako na, doon nakabatsyag bang kusang kainit, doon kaginot. No? Siguro mapaliwaliwat anay kag makadto kita sa mabugnaw nga lugar. Sa report ni Bumbo Dennis Rubica, mabulubugnawan kita sini. Nga ang Mambukal Mountain Resort nga gina-operate sa nga probinsya sa Negros Occidental, ginapanagyan sa probinsya sa Negros Occidental, liwat nga nagbukas subong adlaw. Matapos nga ginsira ini kay ginhimo quarantine facility. Daw wala naman sa may gina-quarantine kag why na palay-palay na ang kaso sa nga COVID. At least kung i-blow up nato nining Omicron, kamag sala-sala na kita. Ari ang report sa Piak Linya, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Mapabulubog na kita na ya, antes ning mainit nga. Ikaw lang daya kay ara ka daya. Nakabalik na ko, nakabalik na kami. Nagpulubog na ko to kay na, no? Kay ti sa kay na mo ginihiwat na din no, ang seremonya sa pagbukas liwat kon reopening no sa Mambukal Mountain Resort Bumbudan na. Una ito kay na alas 7 nagpatagin sa isang misa. Tagin natin sa misa mo ng simple lang kinakamalipot nga seremonya. Mismo ti gipangunahan ni Governor Yubong Lacson, ang aton sini Provincial Tourism Officer. Same time ang head sa Mambukal Resort si Ma'am Disina. Bumbudan, of course, si Provincial Administrator Diaz Tamanto, si 303rd Brigade Commander, General Pasaporte, kaya ramandang ang 303rd Brigade sa pasulod sa Kwan, sa Mambukal. Bumbudan, no, kalkina sa sining seremonya, opening ceremony, di maging pirmahan ni Governor Lacson ang Executive Order number 21-45, no? EO number 21-45, declaring and kung inisang EO declaring the Mambukal Resort as a wildlife sanctuary, no? So imbes nga resort na da mountain resort, nanging isa na karon ka wildlife sanctuary na ang Mambukal Summer Resort. Kanami bumudang kay ang mga puno sing kahoy to gina naglibot kita to abe halinda sa may parking area gid bala akong magpasulga gid dira kay giniwat ang gamay ceremony sa lakat kami pasaka dito sa may hot spring bla. Ha? Baka namin sa mga puno sang kahoy bumudan doon nagdalabong doon nakakuan gid naka re-energize gid bumudan. Nakagulog ginawag sila. Oo, kay team almost 2 years mo wala na ginakatuan sing tawo ginimo nga quarantine facilities, no? So doon nagdabong nga puno sang kahoy. Kag do namin nagid palibot nagbugnaw nagid Bumbodan. So inad to Bumbodan sa mga mensahe ni Governor Lacson nga tinya pagbukas ang Mambukal Mountain Resort, no? Patimaan sa pagbukas pa no sang ano tawag aton nga tourism industry kita balantaman ang Mambukal isa sa mga dinadagsaan no, sa mga turista dito sa probinsya, local man kon mga foreign turista Bumbodan, no? Sa gusto magkadto, magsulod kag mag-enjoy lang sa Mambukal Mountain Resort. Kalimutan kay ginalimit pa so far na 70% sa capacity lang na sa mga bukal kay tiara na sa guidelines nato sa alert level number 2. So ang himuon nila mapabook gid sila diri na hindi pwede dito ka diretso ko lang kadto sulod kadto pabook gid sa tourism office sa province ari dito office ng tourism mumudan diri sa may Kapitolagon wala basi subong fully book na daw wala pagid mang bumudan kay sinem lang aga nag-open mo. Okay pa. Okay pa. Kadto sila di sa opisina sang tourism. Ari di sa may Lagon lang sa may tupad diri sang Cafe Tolyo. Nakapihan mo dibla kung makarelax-relax re. Ari di opisina sang provincial tourism diri sila mapabok. Bumudan no. Para makakadto sila dito. Subong bumudan free entrance pa na ang ginambal ni Gov Lacson gina
wala sila balayran ng entrance kung magsulod sa Mambukal Mountain Resort, pero kung magwa sila ng cottages, may babayad sila no? Pero may mga pila kapag sulundan, again patpatukin na si Ma'am Cheryl Dicina nga si Provincial Tourism Officer at same time siya dang head sa Mambukal Resort Bumudan nga pila ka mga pagsulundan nga dapat nga sundon mga panibago nga sulundan kasi ito isa na sa wildlife sanctuary. Number 1 Bumudan, bawal no ang luto. Kung magadto sila dala sila sa linuto. Ning segundo kiti kaya danta nagasusugba kita, bawal na, no, hindi pwede. No, dapat magadto tato dala kamo anay si mga luto nga pagkaon kay so far ang baligyan dara ang kitchen, kusina, sadto di pwede kita ka baka may kantin why na sa bumudan mo kay tilawig ni ubay naga-function. So dapat mabalog sila pagkaon, no. Then avoid sang mga matunog or magahod nga mga aktibidades. No? Hindi ka pwede ito pasigabong to sing stereo, sing musalakyan, kung may mga stereo da, kung may arangin makaliya pamati ka music, within sa sunod lang da sing cottage ng inyong sining kwan nga ginakupar. Ang pila ka mga pagsulundan kasi nato isa na ka wildlife sanctuary, hindi bala matublag ang mga endemic species dira. No? Buda ba mga kabog kay nato bilang doga kwan mo doga enjoy man ang mga kabog kuno nagdalag ko rin. Oo, nagdalag ko kay ara da may mga video kita kay pang sendera nagilupat man to ginang kabog, no. Do nagkikita man sa groting damo nga tawo ni wato nag-enjoy sila kay manog sulod naman da damo nga tawo. Ang aton sining nagligi ko before nag-close na da Mambukal may nakita bumudan na ng dining area bla nga ara sa suba bla. May mga lamisa to. May mga bangko diyan pwede ka kaon dira mismo sa suba, until mo nagalapak ka nas tubig sa suba. Wala pa function kay sang ligad to nga pagbagyo pagbaskog sa tubig, no? Nagkalatal-tal tong mga lamisa dira so ikayon pa ni, no? Wala pa function dira kaga aton nga convention hotel. Guwapo gali bumudan sing convention hotel dira sa kwan gintungkod tabla nagligad pa during pa the time ni former the late Governor Marañon. Hindi pa man functional, no? Why pa na ginapanagutan nga magamit. Ang pwede lang magamit ang pila lang ka mga cottages. Ang mga ganing nga siling magpa-kwan sila na yung pa-book-in, no? Magpa-record sila din sa Provincial Tourism Office, no? Antes sila magkadto dira. Kasi yes. Sa Subong wala pa overnight no? Hindi pa maka-overnight? Daw pwede na bumudan. Pila pa lang limited pa lang ang magamit nga kwan nga ning cottages. No? Mga silita nga magpa-box sila, di prabalaan nila kung pwede sila overnight, kaya wasip na kung may una na, naka-schedule. Kaya hindi na pwede subong mag-overnight nga ma-tent mo, no? Correct. Na da sa palibot? Hindi na rin nabawal na kasi sa mga outside activities, mag-create ka sa mag-ahod, kamalutuluto, hindi pwede subong. Ang ginabawal na sa sining nga panibagong ruling, kasi sining ko ti wildlife sanctuary na ni. Kasi ang ligad to ti resort lang, mountain resort. Subong niya wildlife sanctuary pagid bumudan. So muna gina-avoid ang mga unnecessary activities nga makatublag bala no, sa mga endemic species nga ra dira karon ang di lang mga kasapatan no, mga kabulakan, mga tanom no, nga ra dira so para di ba maguba no kasi naton ti ina-observe pa man nato ng mga health protocols bukod dapat nga post pandemic. Amo na nga limitado lang. So hindi sila kadiretso dito no. Pabok kit mo di anay sa Tourism Provincial Office. Antes ka mo makadto kasi base bala sining adlaw damo na nagpabok. Base pag mo to hindi kami pabok, di mo to kasulod kay limit na sinatan 70% lang sa capacity. Ang pwede so kanugon. So kung makapabok sila posible ba si makaschedule sa tisubong adlaw buwas nagpabok sila para buwas. Diba si damo na, hindi na pwede. Kasi next day sila, kamo ng sistema. So, pabukid ka mo rin kadto kamo sa Provincial Tourism Office, di sa may Provincial Lagoon, di sa may Cafetolio, ding opsinata, di sila magpabok pamuda nyo. So, mamatantadang portion lang sa mensahe kay na, ni Governor Lacson sa sining reopening sa Mambukal Summer Resort and Wildlife Sanctuary. Consequences of the pandemic, tourism stands one of the most affected sectors. As an essential pillar of our Avance Negrense agenda, its protection and revival are of
paramount importance to the province. Today, we show our firm resolve to gain ground in our recovery efforts for the tourism industry with the soft opening of our very own Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary. As we try to reopen our tourism, albeit cautiously, let it be known that in doing so, safety will remain to be paramount criteria in all of our decisions. For even though we are moving on, we are still in the midst of a pandemic. And in fact, a new variant was discovered. To the Negros Occidental Tourism Division, headed by Ms. Cheryl Dicena, and to everyone who made this day possible, congratulations. These are extraordinary times, and extraordinary efforts have to be put in to help alleviate the setbacks of this global crisis. Let us commit to work together to support the inclusive and sustainable recovery of the Negros Occidental tourism industry. I would now like to recognize the presence of Mayor Jerry Rojas of the municipality of Murcia. Thank you, and may God continue to guide us as we steer our province to recovery. Avance Negrense. Pumunta mo to portion no sa pagpara mga si Mayor Jerry Rojas na nagabot medyo na-relate si Mayor sang muro sa pagabot okay na nasa nakatambong man sa Bombodan kag sa naton Bombodan dira no sa Mambucal Summer Resort naton sa Bombodan may 24 hours nga naka-standby nga brand new fully equipped ambulance Bombodan na ngayon kaso bla may mga guests ka dira nga magkinahanglan sa emergency transport no so ara dira no standby na dia 24 hours bag-o ini siya kag fully equipped no nga ambulance pumudan ng mga caterers sa emergency needs ng atong siling mga guests no in kaso gid man pumudan nga may ara sa magkanlan no sa emergency o medical assistance no sa aton mga guests pumudan so gamay pa no sa mga kadto na naton sud no mga protocol para makaka-enjoy naman kita no sa liwat no sa aura atmosphere no sa aton sini Mambucal Mountain Resort and Wildlife Sanctuary. Balita gikan sa Kapitulo Provincial sa Bombodenes Republika para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. May mapaaliwan sana kita sini. No, kay liwat nga nagbukas ang Mambucal Summer Resort kag subong Wildlife Sanctuary pagid. No, 2 ka tuig man, almost 2 years nga sirado ini sa mga visitors. Nakabuilugin kay nakapulupahuway kay nakagulugin hawa man ang mga kakahuyan pati ang mga kasapatan, mga wildlife na kaangkon gid sang life. Mga kabog do naglagko, nakabuto na kag naglinupad na gani mga buto sang kabog mo. Imagine mo na yang almost 2 years nga sirado ini. Nakabulo-builo gid sila. 22 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa, magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad gilaman sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bumbo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bumbo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bumbo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bumbo Radio Philippines. Basta Radio Bumbo! Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bumbo Radio Bacolod. Basta Radio Bumbo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bumbo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks ukon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation ukon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, Paradyo Bumbo. Pabalik na ba kami sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Sauto, 30 minutos na kaligad sa tag na ngala una. This time ko na ito report di Bumbuan Sindol Surilla, inabay kang tanan sa tatlong adlaw nga National Vaccination Drive. Ang syudad sa Bacolod, taas gid ang turnout no sa unang adlaw. Kag sa ikaduhang adlaw nakabakuna kita mga masubra 19,000. Na ano aga mapayag sini sa aton nga Emergency Operation Center. Yara report Bumbo please come in. Bumbo Dan, nagkulang sang mga lapit 3,000 no sa target ang syudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Supposedly 22,000 nga target. Pero suno diri sa kay EOC Deputy Director Dr. Chris Sorongon nga sang first day abi naka 29,047 man. So kung 29,047 may subra man siya no kay 22,000 lang abi so mga 7,000 man ang subra. So ma-cope up ina sa gihapon. That is why today or subong adlaw kay last day ni subong Bombodan ti ginalauman ma-reach naman ang target kay madamo pagyapon sa mga kauturan ta ang nagahingagaw pagidya mapabakuna tungod sining 3-day or 3 ka adlaw nga bayanihan Bombodan bayanihan mass vaccination nationwide. So hopefully kung mag times 3 ka sa 22,000 Bombodan amo nang target iya sa syudad sa Bacolod no. So hopefully malabot gid na iya kag malapaw-lapaw kita dira jutay because Bombodan suno kay Dr. Chris Rongon today madamo pagid sa mga kauturan naton ang nagakaladto sa 42 ka mga vaccination centers. Ang 42 ni Bombodan ka mga vaccination centers all over Bacolod City ni siya no. So meaning may mga like let's say may mga ginaano ni siya bala ginatlibot ni sa mga kabaranggayan diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kay we have 61 barangays man diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Bombodan sa dugang bala nga pagpahayag pamatian naton si Dr. Isko Sorongon ang EOC Deputy Director. So, pero may buffer man kita isang Doc, the other day naka 29,000. Yes. So may sobra na kita almost 7,000. Oo, okay. So subong Doc ano naman inyo expectation Doc? So hopefully ma-sustain naton nga maka-reach kita sa 22,000. It especially subong last day na so may hingagaw pag itong iba. And then
nag-open man ito sa Negros Occidental High School. Tapos may additional pagit nga school nga nag-open Subo, ang Riverside College, ang Colegio San Agustin Bacolod. Okay. No? So may mga mga additional natin ng mga venues na para sa bakuna. So we're expecting hopefully ma-sustain nato ng momentum ng damo gid mapabakuna gyapon. But best effort man gyapon. Dok, pila ka vaccination sites today sa last day? Amo magyapon, we have 42 to 43 vaccination sites. Okay. Oo. Anong mga concerns mo, Dok, na luwagi palabuot sa mga mapabaksin, Dok? So far, amo magyapon, ang ila dalon determine kung mapabakuna sila, ang ilang any government issued ID, no? Maganda importante. Tapos aside sa any government issued ID, ang ilang ballpen dalon gid nila. Tapos ilang mga documents, no? Then kung magpabakuna sila, make sure nga ang forms na ginahatag naton, fill upan gid nila sang kompleto kung sakto. Para agud to, madiretso-diretso ang aton process kag hindi kita maghulat dugay, no? Kay insigida once ka makasulod ka na sa vaccination center, the process starts. So the most na pinirmo is 15 to 30 minutes. Ka na dayon. So far ang ato pumuluyo very cooperative, no? Kagabi nag-duty kita sa McDonald's Lacson, where we're able to consume mga almost 250 doses. So makita mo yan miskan sa gabi ang enthusiasm kag interest ang pumuluyo magpabakuna ara gyapon. Okay. Dok, wala naman to update, Dok, sa tong tatlo ka mga nagbiyahe bala sa South Africa? So far, wala naman kita sa update to. Kasi we were firm in our decision not to accept them in any of our hotel facility in Bacolod because of the principle that less travel, less transfer, less probability of exposure to other people, no? Granting hindi man negative man itong RT-PCR nila, but may harap man kita ginatawag na false negative. May ginatawag man kita na false positive. May harap man kita nga too early to be swabbed. So these are the things that we have to take into consideration. So ang ginapanumdum natin niya, it's the safety of the people of Bacolod City, Bomboan. So ang aton siniya is and subong December 1 or tomorrow, December 2, ang schedule sa ilang repeat swab. Hopefully, we pray that it's negative. And if it's negative, they're on the clear. Yeah. No? So we welcome all our returning residents, all our coming back na mga OFWs, no, or foreign workers, provided that they have to follow strictly our protocol. Alam mo, ang problem ta sa COVID balaan or any infectious disease for that matter, travel is number one reason why it can easily spread from one country to another. So we have to make some tough decision in order to preserve the common good and protect the safety of majority of the people. So amo na yung panindugan sa Emergency Operations Center ni Mayor Bing kag ni Ma'am Ang when they have issued that particular statement regarding our refusal to not to accept in any of our hotel facilities. Itungod, kada cities and municipalities may mga quarantine facilities man sila yung bumbuan. So wala man na ginambal sa NIATF na kilalan hotel kit. Wala man na nila ginambal na kilalan air condition kit. Ang importante, they are isolated. Di ba? Ang initial pagaling nga recommendation, ang initial nga recommendation is di ba? Home isolation lang. Okay. Kung home isolation, ang iyang mga close contact should also be swabbed. Nahulaton pa na nilang repeat swab. What if kung nag-positive, tanan to ng mga tao to nga na-expose na sa ila, so they have also to be quarantined and they have also to be swabbed. Para at least mag-declare na ito nga clear kidya na wala kita sa infection sa nag-abot natin nga tatlo. Bumbuan. Bastante okay naman to ang mga travelers here from South Africa. Ito naman to sila sa tagsa ka mga LGU. So hulato na lang to bombodan niya ang resulta. Kapag nga negative lang, bawti ginapangamuyuan, tagid na ining Omicron nga variant nga amuning ginakahangawaan, no? Anyway, Bombo Daniel, amuning update, report naton nga madulong para sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Taradyo, Bombo! Salamat gid Bombo Sindol Sorilia.
Kung i-quarantine, hindi ba nagkakulugan tuod nga kinalan dito kaya sa hotel. Pero may ara man niya sang kinamatarong ang tanan kung gusto niya magpa-hotel, kung hindi, kung may inubayad man lang niya sa hotel. Galing ginalikawan niya sa siyudad sa Bacolod, itong taga sa halin South Africa, hindi mapakta nato mo. May nga dito naging silang destination, kundi man itong LGU, kaysa magkanto pa din sa Bacolod, kaya diri pagin mag-quarantine. Kung positibo, ito karoon nag-problema pa ang siyudad sa Bacolod. Amo na banwa, no? Amo na ang pila ka mga ginalikawan naton sa sinimpag-away naton karon sa coronavirus COVID-19. May panibagong variant amo ning nga variant amo ning Omicron, no? Kag hindi pa ni naton mapatuloy kung insakto gani nga makatalagam ini kung hindi. Pero ang manufacturer sang Sinovac nagpahayag nga ang ila bakuna nga Sinovac daw hindi gini siya masyado kaisog nga para sa Omicron nga variant. Hindi masyado kaisog para sa Omicron nga variant sang COVID-19. Daligid lang kay ari ay samtang nagapadayon ang COVID-19, nagapadayon man ang aton nga promo. Standby. Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabiyanan, ang ato ni kaduang nga winner sa 1 to Panalo Part 20 promo, taga 174-C, Halandon Street, Purok Nangka, Barangay 3, Bacolod City. Aya si Proof of Purchase Silver Swan. Congratulations sa kay Rebecca Cordova. Rebecca Cordova, gilawag ang ibong ngalan 1:40. Dapat magkuha mo ang ibong premyo, hindi maglapaw sa 6 ka oras. Kaya kung maglapaw sa 6 ka oras, hindi mo na makuha, kay magagabot kami sa panibagong winner. Kag dito yata ang ibong premyo. Sa liwat, congratulations sa kay Rebecca Cordova sa 174-C, Halandon Street, Purok Nangka, Barangay 3, Bacolod City. O 41 minutos banwa nagkaligad sa tagnay nga launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bombohanay sa unto do ginakulabos kita galing sa oras, no? Diri sa ito na pagpangalagad. Sige lang, kuhaan ko rin ang update, no, ni Bombo Liani Zil Minardo. Ini may kantanan sa itong patay bila to sa banwasang kawayan, no? May arasang person of interest. Sa sining pagpatay sa kay Agnes Ban, no, mapahuli ni sila balay daw nagabihan siya, hindi man tama kagabi daw, tulo timplano pa man to sa kagabihon, kaya nagazumba ini siya. May ara nga alagyan nga medyo siot daw may mga katubuhan, kag naglakat lang ni siya puli, why na makapuli sila balay. Kay gulpiada lang din nagsyagit, nakasyagit pa rin siya mo. Sa ngagin padulungan sa pila ka mga pumuloy ang area kung saan dinabatian nga may nagyasyagit, amo ni nasapuan ang bangkay ni Agnes Ban. May laslas sa liog. No? Kaga posible kinalantaw sa ato ng mga otoridad, daw dugay na ni siya ginabulubantayan sa area. Kaga naibaluan ang iyang activity, ang iyang schedule sa pag-agi na sa nasabit nga dalan. Di daw na timingan gid siguro ambot kung ano ang katuyuan sini nga ginlaslas ang liog sa nasambit yang biktima. Sa piya linya, kung ano to report, Bombo Liani Zil Minardo, please come in.
Yes, sa Bombodan, so mayara na ginatanaw ang Kawayan Municipal Police Station nga mga persons of interest sa patay sini sa biktima nga kaya Agnes Ban, 35 anyos, sa nga Purok Barangay Ginhungan sa Banwa sa nga Kawayan na Bombodan, no? Sa nga nang tinalikdan ini Bombodan. So, suno sini sa kaya Police Lieutenant Colonel Norberto Norberto Barnizo, ang hepe sa nga Kawayan na Bombodan, no, nga ginatanaw nila 2 to 3 sini ka persona ang nagapatay sini Bombodan sa kay Agnes Ban, kung sa diin wala man ini patimaan nga himuslan ini siya kundi ang nahanungod ito ko na tuhoy dito sa postmortem examination nga ginkuha sa Dr. Bombodan. So last lang ini ang iyang naangkon sa liog nga amo ini ang gintunaan sa kamatayon Bombodan. Gani nagapanawagan ini ang mga kapulisan dira sa Kawayan sa mga witness Bombodan kay may mga statement of affidavit naman ini sila nga kung pwede Bombodan no, makipag-cooperar gid ini sila sa may Kawayan PNP kung gusto man nilang matagaan ini justice ang pagkamatay sang ilang himata nga si Agnes Ban o kon sang ila sini nga sa mga friends niya man na Bombodan no, kami ara iban nga prior sini sa pagkatabo Bombodan may mga nakakita kung sino ini ang suspetsado o kung may naka-witness. So kinangdan ng ginila Bombodan nga mag-cooperate sini sa kapulisan para dala ini ang statement nila sa affidavit nga iga-presentar ini sa korte Bombodan para solusyonan na ini ang kaso nga tuhoy sini sa pagpatay sa biktima Bombodan. Pero may ara na gid man sang person of interest? Yes, may ara na gid Bombodan na person of interest na which is 2 to 3 sini ka persona ang ginatanaw Bombodan. Hindi siya yan drawing lang para nga may update lang? May ara na sila Bombodan, no? So kay may mga nakuha man ni silang mga statement Bombodan sa mga himata kag sa mga friends kay dito sa may pahanugyan man ni gani isang happy sa nga Kawayan na PNP Bombodan nga kung maghatag mangit ini sila sa statement nila is madiretso sila sa police, hindi sila sige sila dira post no sa ilang Facebook kag dira sila maghatag sa simpatiya Bombodan kay kabalo man tanong freedom man na sa mga himata dira o kung saan kada isa sa aton nga mag-post dira sa Facebook. Pero Bombodan, hindi igid ini makahatag solusyon ining pag-post nila kung dira sila masigi comment dira silang mga Facebook o kung sa social media. So kinanglan gid nila Bombodan nga magpalapit sini kung may mga nahibalan din man inibalat sila tukoy sa pagkapatay sini sa nga biktima Bombodan. Okay, sa Facebook daw may mga post dira nga daw mga pabati-bati nga kung sinong ginatumod nga suspitsado? Yes, sa Bombodan. So may ara Bombodan, no? May mga gakabasahan o kung naangot sini Bombodan sa kaso ni Agnes Ban nga madamo ini sa pagcheckyan man sandira sa nga kapulisan nga kung pwede Bombodan, no? Although nga ila niya nga personal o kung freedom of speech ni nila. Pero ang ginapangayo ng isang kapulisan na Bombodan nga kabay pa mag-cooperar gid sila ako ng ilang statement sini is ihatag na gid sa kapulisan kay para matagaan na ini hustisya ang natabo sa kay Agnes Ban Bombodan. Okay. Bombodan, pamatian naton ang dugang nga impormasyon kay detalye kay Lieutenant Colonel Norberto Barnizo. At na lang namon tali ang participation sa possible witnesses tabla kay na-interview naman namon tanan yung mga lapit siya kag may mga ginasugid man sila ngambal sa amon nga may mga statement na pwede ta magamit kag makataglit sa aton nga person of interest. Yes. So nahangyo lang namon sila tali nga kung may gawin sa mga istorya pero hisitan sila may mag-stand as witness nila. Sir. Muna marami naging nahulat namon makatag sa sang kasanagyan kung mapelta ang kaso. Yes. So, ang problema naman kisa mamonitor naman sa social media dito sila yahalaya ka hatag sa statement kag magala ka hambal kung parte sa biktima kag sa natabo. Kung kami ang mamangkot nila, sugod na sila, pero hindi sila mag-testify. Sir. So, sa mga gatag na sa amin. Delay sa amin niya pag sa kaso. Sir. So, sir, ini ang mga ebidensya man, sir, nga na-collect nyo is strong enough man, sir, nga para matumod ini ang mga suspetsado?
With regard sa evidence, ang nakuha naman itong mga ebidensya, ang yaman lang ang mga personal belongings. Kaya ang sundang may gid man na-recover mo. Pero ang ilang statement, kung sa affidavit, i-transform ka sa affidavit, tindugan nila nga makataglead sa aton nga person of interest nga mapalta ang kaso. So far, sir, may person of interest naman gid ka mo? May ara, person of interest based sa ilang nga mga statement kaya gina-istorya nga na-link bala makatag lead sa aton nga possible suspect. Pero sir, mismo dito sa area, kung di natabo ni sir ang insidente o kung ang krimen, sir, wala gid sang may naka-witness, sir? Wala sang may mga circumstantial maka-corroborate sa aton nga kami nakakita, may ara prior sa natabo, may nakakita kung antes ang natabo to may nakuhaan kami sa statement kaya nakita yung possible suspecta, person of interest nga may nakabantay muna isang description lang ang ginhambal niya, at least makataglit yung makakorroborate sa iban yung mga statement yung mga nakilala nga na istorya namon. Yes. Ano imo ni sir nga mensahe, sir, no? Sa mga nag-o na sa mga kinanglan tani nga mag-witness, nga mag-cooperar man sila sa inyo. So nga ako na nga mensahe kagang panawagan sila kung pwede tani kung gusto nila nga matagaan sa justisya kag sa ano na ang ilang atyan o mata na may nakabalos na sa natabo, hindi na sila maghadlok magatag sa amon sang mag-cooperar sa amon. Kaya kung anong ginapangayo nila nga matagaan mismo namon sa protection, pwede namon ma-provide sa masarangan namon nga hindi sila mahadlok kay parang matagaan taman sa justisya to ang natabo sa ilang atyan o sa kayagnes. So ang ginaano ko lang ang social media why kami nagapugo nga maghatag sa ilang sentimento dira. Iti part man sa natin nga freedom of speech dira o kung ano nga ekspresyon. So ang amon lang ginahangyo nga hindi na makabulig nga ma-file ta ang kaso. Kay siyempre kung dira masimpatya man lang mga netizens na masimpatya man lang. Ang lagi na required kaya affidavit nga tindugan nila kag i-testify nila nga amo sila nga makataglead sa aton nga possible suspect. So, amala na, sir. Yes po. Okay, Bumbo Liani. Yes, Bambudan. Kamatang pahayag, Bambudan, sa Ngete, sa Kawayan Municipal Police Station, si Police Lieutenant Colonel Barnizo. So, kabay pa Bambudan, no nga matumod na gid ini ang suspisada sa pagbatay sini sa biktima kay ti daw kaluluoy ginisang nadangtan sa biktima Bambudan. Amo gani man, sige, salamat gid. Sa Bambudan, para sa pagpangalagat sa bumbuhanay sa udto, ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Liani Zil Minardo. 10 minutos na bilin kapag nagat kita sa tagdang alas 2. Ginakulabos kita badua sa nga oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. 24 dias na lang kagapaskwana. Pagdanay kita buwas po sa iyo ang Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Number 1! Basta Radio, Bombo! Ginhangkat man sang mga problema, dalasang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod, ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod,
Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Idna Magsaon, taga Son for Rizal City. Nakadaog sang 500 piso nga sa kabaldi nga premium award 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nagitpak sa magamit ko sa akon nga panimalay. Gilagwanta lang ang kapigado nang gabulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niya magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo!
Mayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, sa mga nakatuni na sa aton sining nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa kay nanay, kay tatay, kay lolo, kay lola, nga mga suki gid sa aton sing palatuntunan kahapon lamang. Mayong hapon sa tanan dira nga nagapariser ay ho sa aton siniihang nga mga mensahe diri, no, ang iloy kag amay sa puloy-an, no, ang leader of the band, no, sa aton sining mga dear listeners, sa aton si Masuki sa tanan dira nga naga pahuway-huway, ulo-unwind mga kabombo. This is the best time for you to unwind diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. The lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Sa tanan na dira nga nagatamati, no, sa 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa kamaradyo, aber magpulo pahuway daanay, mag-ulo unwind. Sa hindi malabutan sa aton siniya paguragwang pinaagi sa 630 kHz, no, sa 630 kay ti outside na sa aton siniyang area of responsibility. Ang aton siniyang 630 kHz hindi na mabatian, pwede gid sa gihapon gina-enjoy kita pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com. And of course, sa aton siniiya nga mga nag-enjoy man, pinaagi sa aton sini nga cellphone, sa mga naka-download na sa nga Bombo mobile app sa ila sinitag sa ka-cellphone, hello and good afternoon. Sa mga wala pa naka-download dira, aber download na kamo agad nga ma-enjoy ninyo ang aton sini crystal clear na live audio streaming, no, sa aton siniiya nga mga kabombo, sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Kung kamo ang wala pa naka-download sa inyo sini cellphone, aber download na. Agod nga inyo kami ma-enjoy, no? Diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Wala labot sina ang ibang pagid nga mga programa sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Wala labot sila mga kabombo, no? Wala labot sa aton sila nga Bombo mobile app, crystal clear nga live audio streaming. Of course, no? Gina-enjoy kita subong. Ara na nagapareser ang aton siniiban nga mga suki, ang aton sini nga pinalangga nga mga tagpalamati. No, ara na nagapareser pinaagi sa aton siniiya nga mga comments. Pinaagi sa aton sini Bombo mobile o kung sa aton sini Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Kamusta kamo dira kaway-kaway sa aton siniiya nga mga watchers via our FB Live. Kag wala labot sila dira mga kabombo, ara man kita sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod, no? Ara na kita subong sa YouTube, pinaagi sa aton sini nga YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Sa mga nagapareser na dira karon ay ho sa aton sini nga YouTube channel, hello and good afternoon.
Sa mga wala pa naka-check dira sa YouTube channel, no? Come on, try it. Try to check it out, no? Ang ma-enjoy naman ninyo kami pinaagi sa amon siniiyang nga mga programa, no? Pinaagi sa aton siniiyang nga mga programa adlaw-adlaw, pinaagi sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. But kung ara na kamo dira, don't forget to like, share, and subscribe. And of course, hit the notification bell below para nga ma-notify kamo kung ano ang mga live videos naton nga ginapakita dira sa YouTube channel. Okay, nakita dira sa aton siniiyang nga mga pinalangga nga mga tagpulamati sa aton si Masuki. So nasiling ko na subong nga adlaw, first day of the month of December. And this is our favorite month, no? Of all 12 months every year. And this is the most wonderful time of the year, no? It's the most wonderful time of the year. Kay, ari na ang aton sing ginahulat, Disyembre na. Kag today is the first day of December, December 1, mga kabombo, 2021. Tiyamakon wala. Miyerkules kita subong adlaw mga kabombo, no? Kag subong pa lang daan preparar na amat-amaton, no? Para hindi lang bala ma-expose every day or masami nga ma-expose sa mga malls, no? Kaya we need to give our loved ones gifts, no? Ang bulan sang Disyembre, panahon ini sa paghatag sang hinatagay sang regalo, no? Barato man dira o kon mahal, importante madumduman nimo kag mapahalipay nimo. Amo nang ginatawag sa old adage sa English, it's the thought that counts. Ang importante da nadumduman kag ang importante da nakahatag or makahatag ikaw sang regalo, no? Bisan ano lang da nga klase sang regalo, ang importante nagahalin sa imo sini nga kaibuturan sa imo sini iya nga tagipusoon, mga kabombo. So sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton suki, ara na kamo dira, no? Ano kita maka-ulo-unwind kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa aton siniiya nagahatag sa ila sini nga mga mensahe. Hello and good afternoon sa mga nagapareser na diri sa aton siniiya nga nagapadala sa ila sini nga mga mensahe, no? Dugay-dugay Pero antas pa man ari aning aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Produkto ini sang Bombo Music Festival 2016 ang ining nagaisahanon or make it duha, no? Ka mga Christmas songs nga produkto sang Bombo Music Festival o kung ang Ilonggo Music Festival before. Sa tong 2016 may ara kita sang matahom nga bahanon nga ginatiguluhan may Pasko man sa gihapon, no? Isa ini ka karay mga kabombo kag ari aton pamatian ang another version, no? Si EJ Bolaño ini ang nag-amba. This time aton pamatian mga kabombo ang ambahanon gani may bag-o nga version, no? Isa ka matahom nga bata nga babayi nga si Sky kag may matahoman siya nga tingog. Yari mga kabombo, produkto sang Bombo Music Festival 2016 may Pasko man sa gihapon. Wara ta kun kinbunag nga manggaranon, nahisa ko sa mga bata sa amon. Pagustusan da bisan ano pangayoon, kasubo kay pigado tamo
tanam maturaan isa kadlaw tanan naglisensya sa sunod bulan mapabrodan na tatay ko maghandam ka tatay ko palangga ka tatay ko paglaom ka kang aton pamilya kapigatuhon tapuson ron tatay ko paalam ron sa imo nga pagbalik pamilya ta masulahay na siyam kabulan ang anak kontrata siyam kabulan tanang nga madura pero mapaskuan na tay diin karon pabatsyag man abi sa amon o Diyos ko si tatay lang irigalo presensya niya lang masadya na ako antes magpaskwa si tatay ginpauli mo abang suludron kang kahoy nga rektangkulo tatay ko sa diin karon tay manok Pasko na nakaginbayaan mo ang imo pamilya tay bisan pigado lang kita basta kompleto kita kung mag-abot ang Pasko pero kang Diyos ginbawi kang Pasko masubo kay tatay kami nawatan apang may rason gid ang tanan may plano ang kaitaasan espiritu kang Pasko nagapabilin sa amon bisan si tatay wara ron may Pasko man sa gihapon tatay ko sa diin karon tay manok Pasko nakaginbayaan mo ang imo
kapot ang Pasko, pero kang Diyos kinbawi ka. Tatay ko sa diin karong ay manupaskuan na nakaginbayaan mo ang imo pamilya. Kahit bisan bigado lang kita. Amoy ato mga kabombong aton si pambukas nga mahanon may Pasko man sa gihapon. Since today is the first day of the month of December, thank you Lord for the positive spirit nga ginadala sang bulan sang Disyembre, mga kabombo. Apisar sa mga pagtilaw sa kabuhi no sa gihapon, ang aton siniyang pagtuo sa mahal nga makaako, no? Always remember nga Jesus is the reason for the season. Ang pinaka-essence sang karon iya nga season, sang Christmas season, Yuletide season, mga kabombo, amo si Jesus nga once nagpakatawo diri sa kalibutan, no? For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. Ang imo pamilya, kahit bisan bigado lang. Nabatian naton mga kabombo ang ginapabugal gid nga produkto sang Bombo Music Festival 2016 may Pasko man sa gihapon. Gin-compose ni Elmer John Bolaño kag attorney Jose Donald T. Trasporto, gin-interpret ni Elmer John Bolaño ni EJ, mga kabombo, numabatian naton sa background si EJ. Pero ang ginpalantaw namon sa inyo sa Facebook Live, kag nabatian naton, ang nag-interpret to, mga kabombo, ang isa ka bata, no, nga may matahom nga tingog, si Sky Nagalio, no? Sky Nagalio gikan ina sa EJ Studios Online Christmas Recital. Tigi na pabugal, tigi na kay si EJ, produkto sang Bombo Music Festival, no? Nangin Best Interpreter ina siya, mga kabombo. Sang 2016, ang iya sinipag-interpret sang May Pasko Man sa gihapon. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. By the way, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati, sa aton sini iya nga mga suki, no? Sa mga nagapariser diri. Si Ma'am Norma Sariego Alvarez, good afternoon, Miss Jazz. Kanami sang kanta Kasubo, pa-shout out Family Alvarez, Inday Rogeline, J-Boy, Lloyd, Marky, kag subuman si EJ. God bless you. Sa aton sini nga Facebook Live, ara na si sa aton sini nga YouTube channel, sa DYWB Bombo Radio Bacolod, ara na si Abigail Marinas. Good PM is just watching from Makati every day. Clania Acolyador, hello Miss Jazz, good afternoon. Thank you gid sa pag-greet mo kay Efraim Juarez, permigid siya. Nagapamati sa bombo ko sa imo program kahapon lamang. Katahom sang kanta Miss Jazz ang May Pasko Man sa gihapon. From EB Magalona. Miss Jazz Palio, greet sa mama ko sa abroad, OFW siya. Thank you. Ang mama mo, sino ganing mama mo? Inday Clania Acolyador.
no sino ang imo sini nga mother kay para nga palawagan naton ang iya sini iya nga ngalan, no? Dapat ipabugal, no? Saludo kami sa mga overseas Filipino workers, mga bagong bayani. Okay mga kabombo, without much ado, ara sa aton siniiyang Studio B, si Bombo Carla May Defensor, together with our winner sa aton sininagapadayon nga 1-2 Panalo Promo Part 20. No? Isa pagid ka isa pagid ka paghatag sang kasadyahan, no? Kay ti kasyahan everyday ni nga kasyahan. Without much ado, ara sa aton sa Studio B, Bombo Carla, come in. Yes, Bombo Jazz, live kita diri subong sa Studio B, kagakaupo diri nato na aton sini nga utod nga nagpabaylo sang iya sini nga radyo nga nakalansang sa isa ka istasyon. Bombo Jazz, ti bayluhan ini nato, no? Sang 3,000 pesos kag sang radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon. So amo niya aton sini nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon. Bombo Carla, yes, Bombo dapat Jazz. mamati gid sila para klaro, no? Yes. Kay kung magkanto di sila tiong kaisa hindi amo ang ila sini nga paghangop, no? So para klaro ari ho ang isa ka ehemplo kay namati gid siya sang maayad-ayad ti kundi nakuha niya gid ang bag-ong radyo kag cash nga 3,000 pesos. Imagine ano ini ng abanse nga Christmas gift sang Bombo Radio Philippines sa aton siniiya nga mga tagpalamati. Go ahead, Bombo Carl. Sakto gid Bombo Jazz, no? Ti ari subong sa akon sini nga to pa ng isa naton ka utod, no? Sino gani aton nga pangalan, ma'am? Ako si Rueda Agravio, sa Istom 6 Mansilingan. Okay, si Mama Ruela. No? Rowena. Si Ma'am Rowena, Bombo Jazz, nagpadulong diri siya para pabayluhan ang iya sini nga radyo, Bombo Jazz. So ma'am, ano ang imo sini nga rason kung aging bayluhan mo ang imo sini nga radyo? Aging bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Nalini sa RMN. So hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. So nagpadulong ako diri sa Bombo Radio to change my old radio sa isa ka radyo nga ginhatag nyo nga na maka-access sa tanan nga istasyon. Kapag gusto ikaw kung ano ang imo sini nga pamatian. And so I am so happy nga besides sa radyo may 3,000 pesos pa sila ang Bombo Radio nga ginhatag sa ako. Yes. So ari na Bombo Jazz. Sa mga kamot ko ang 3,000 pesos kaga ay igahatag na nato, no? Kay Ma'am Rowena. Kaga after this Bombo Jazz iga baylo na nato ng aton sini nga radyo sa iya sini nga radyo nga nakalansang sa isa ka istasyon, Bombo Jazz. So Bombo Jazz, madamo-damo ini 3,000 pesos. So ma'am, una nga hatag 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000. 1,001, 2, 3, 4, 1,500, 1,600, 1,700, 1,800, 1,900, 2,000, 2,200, 2,200, 2,300, 2,400, 2,500, 2,600, 2,700, 2,800, 2,900, and 3,000 pesos. Okay, so Bombo Jazz, congratulations ma'am. So ara na sa mga kamot ni Ma'am Rowena ang 3,000 pesos kag ma'am, mabaylo na kita sa radyo para at least na may baluan ko na kung di mo pagagamiton ang 3,000 kag ang imo sini mahambal sa imo sini nga bag-o nga radyo. So ari na ang imo sini nga bag-o nga radyo. So ma'am, thank you so much man. So ma'am, di mo pagagamiton ang 3,000 pesos. 3,000 nga kwarta ginhatag sa Bombo Radio pagagamiton ko nga dugang sustain sa akon nga sari-sari store kagang iba ni pang grocery ko. So nalipay gid ma'am, dako gid nga bulig. Yes, nalipay gid ako kay dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Thank you Bombo Radio, basta radyo
Bombo. So ma'am, ano man ang mahambal mo sa imo sini nga bag-o nga radyo, may suga na, may ti ko mag-brand out pwede sa gihapon makapamati. Bombo Jazz, may suga na kompleto kag wala na lansang sa isa ka estasyon. So ano mahambal mo diri ma'am? Yes, I am so very happy. Nalipay gid ako kay very useful gid ni para sa amon. Kakadamo siya sang uses na mahatag sa ako. Yeah. So ma'am, basta radyo? Bombo. Number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Yes, ma'am. Speechless si Ma'am Bombo Jazz, no? So, ma'am, ikaw ma'am, number 1 ang Bombo Radyo. Number 1 ang Bombo Radyo. Wow, kanabi kay Ma'am Rowena. So, ma'am, congratulations and thank you so much. So, Bombo Jazz, amoy ni, no, aton sini isa, kautod nga laga pabaylo, sa iya sini nga radyo na kanakalansang sa isa ka istasyon, kagimbayluhan naton sang radyo nga wala nakalansang sa isa ka istasyon, Bombo Jazz. Okay. Yes, Bombo Jazz, so gikan diri sa Studio B, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat sa imo Bombo Carla May Defensor, kag congratulations sa aton siniya nga tagpalamati tagbaylo sa iya sini nga radyo, no, ti amuna, no, kaklaro sang ginahambal naton. Kag by the way, no, isa ini ka good news, early gift sa gihapon, early Christmas gift sang Bombo Radio Philippines, no, from 1,000 nangin 3,000 ang aton siniiya nga cash nga kung magpabaylo kamo sang nalansang nga radyo, no, mga kabombo nga isa lang ka estasyon ang mabatian, hindi man bombo kundi ibang estasyon, no, pwede ka mo diri iya makapabaylo kay bayluhan namon sang brand new nga radyo nga normal, just like this sa akon sini nga left side, no, mga kabombo, just like this nga maliso ninyo ya pagusto kamo ya kung ano nga estasyon ang inyong siniya nga pamatian, no. That's the freedom of choosing, no, kung anong inyong sini nga namian nga pamatian, bombo man dira, no, RMN man dira, MBC man dira, o kung ano man dira nga klase sang nga ano man nga estasyon sang estasyon AB, no, sa AM band or until na sa hasta pa na sa FM band kay ti AM FM ini ang amon siniya ginabaylo sa inyo, no. So wala iniya nakalansang kag wala iniya naka tapik lang sa isa ka estasyon, mga kabombo. You're free, no? Maliso ang iya siniya nga dial, radio dial. That is why that is so called radio dial kay madial mo, no? So kung hindi mo na madial, hindi na iya abnormal na nga klase sang radyo, no? Kay ang radyo with radio dial, mga kabombo. Lilisuan. That is why it is called lilisuan kay pwede mo niya maliso ang amon sini nga radyo ang ginabaylo sa inyo sini nga ipabaylo nga radyo nga hindi maliso. Klaro? And until December 25 ini mga kabombo, no, lipay-lipay kita diri unlimited nga kasiyahan ini mga kabombo kay wala labot sa everyday naton nga mga pamaskwa, mga papremyo naton sa 1-2 Panalo Part 20, no, Bombo Nonoy, no. Bombo Nonoy Jola, no, wala labot sang aton sini nga pamaskwa everyday sa aton sini nga daily draws mga kabombo sa aton nga promo nga 1-2 Panalo Part 20. May ari pa kita yaho baylo radyo. Wala labot nga sa una 1,000 lang tumo, no, subong ya, sumugod subong until December 25, 3,000 ang inyo siniya nga maago mula labot sang radyo. Ipabaylo na kamo diri ho sang nalansang nalansang nga AM stations, mga kabom. Nalansang radyo sa isa lamang ka AM station. Okay? Ano man dira nga estasyon, definitely hindi na iya bombo kay kami gahatag kami sang radyo nga wala yan nalansang. You are free to dial, you are free to make liso, mga kabombo. And I think that's the normal way of having a radio, no? Maliso gid naton. Until December 25, 3,000 pesos. So, grab the opportunity, mga kabombo, no? Kung may ara man lang kamo dira radyo nga hindi maliso, nga nakalansang lamang sa isa ka AM
station. Hindi man FM kundi isa lamang ka AM station. O pabaylo na kamo diri kay may ara kamo sang 3,000 pesos nga cash. No? Sobra pa na sa pamiliti. Kung wala kamo sang pretty, ti pangita lang kamo daanay back and forth kay pag-abot nino diri sobra-sobra nga cash ang amon sa igahatag. 3,000 pesos until December 25. Damo pa na diri ho sang amo sini nga new sets of radios mga kabombo, no? Damo pa na diri. Pero ang ginapabayluhan lang namon, klaro ang ginahambal ni Miss Jazz, ang ginapabayluhan namon inang radyo nga nakalansang sa isa lamang ka AM station kag indi sang bombo kundi sa iban nga AM station. Okay? Philippine Standard Time na alas 2:33 ang takna sa hapon. By the way, may nagmensahe diri damo gid na nami kag heartwarming ang bahanon nga may Pasko man sa gihapon, no? Sa nasiling ko na ang aton nabatian abi version ato ni In the Sky na Galio sang EJ Studios online Christmas special nila, no? So si EJ isa ina sa mga winners naton, no? Sa aton sini nga Bombo Music Festival since pa sang 2016 nga Ilonggo Music Festival pamaskwa musika sang Bombo Radio kag Star FM. Ang ambahanon may Paskwa man sa gihapon. Kay bisan pigado lang kita basta kompleto kita kun mag-abot ang Paskwa. Pero kang Diyos ginbawi ka. Medyo masubo-subo kay it's all about the story of a family nga ang ila sini nga patriarka, ang ila sini padre de familia, no, naglakat sa abroad para nga matagan sila sang maayong man nga bustam lang, no, bangon sang kapigaduhon definitely. Isa ka OFW pero nagpauli matud ang ila sini nga ginakaidlawan nga amay ara na sa kahon mga kabombo kay ti nagtaliwan dito sa abroad. Isa sa mga risgo sa mga OFWs pero ti kabay pa nga nakuha naton ini sang inspiration mga kabombo nga sa gihapon dayon ang Paskwa, no, despite of kay ti Dios man lang ya anak kay balo nga agin bawi na siya. Palangga ko ginang amay ko kay it's all about the father, no? Nga OFW nga napatay sa abroad. Pagpauli sang Christmas ara na sa kahon. Kasubo mga kabombo. Pero kabay pa, at the end of the day, no, death is inevitable. No? Any time of the day, pauna-una lang na. No? Siya subong, ako dason. Ikaw subong, ako dason. Daon mo na ang mga epitaph, no, sa sa mga lulubngan. Kaya let's face it, no? Wala sa may nagabato diri sa kalibutan. Kabay pa nga mapadalman naton ang ining mensahe sa may Pasko man sa gihapon. So bisan sang kasubo, bisan sang kaisa nagapamangkot kaway nga pero at the end of the day, no, i-embrace ta ang mga promisa sang Dios nga He will be there to comfort us, to give us a comfort and to give us joy and happiness in the midst of the trials in life, mga kabombo. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya kita anan sa pila ka mga panumdom. Magabalik ka atong si palatuntunan pagkatapos gid lamang sini. Bacolod #1 Fast Paradyo Bombo 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes.
Ako si Rosalinda Pritos, taga Barangay 16 Purok Boulevard. Nagdaog sa 500 pesos, kag 650 pesos worth of groceries. Nagapasalamat ako sa Bombo Radio. Kaya bisan sini nga kapigadohon nakadaog ako. Pagagamiton ko sa sulod balay kag ibakal ko pang sudan. Kag nagapasalamat ako sa mga staff sa Bombo Radio. Kag bisan sa pandemya, ginapasalamatan ko ang Bombo Radio kay hindi makabuligid sa panimalay ko. Kag nagapangabda ako sa wala pa naga-intra na kamo. Nagapanilhig ako sa downtown, DPS, street cleaners, gabihan. Gapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa mga staff. Kag pangagdagid ako sa mga kaupdanan ko nga maga-intra na kamo kay bisan sa ini nga gamay lang nga makabuligid sa aton. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini mangin layaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari
Ari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, Philippine Standard Time, 44 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, sa kay Sir Ray Tignero. Sir Ray, thank you so much for always listening. Good afternoon, Miss Jazz. Please greet happy birthday on air, no? For me, my Papa Reynaldo Tignero, sang Crossing High School, Barangay Lagasan, Bago City. Happy birthday sa imo subong gid sini sir. You are celebrating your birthday, no? Kay siling mo, happy birthday on air for me, my Papa Reynaldo. So upuray ka mo sang papa mo, no? Naga-celebrate subong nga adlaw, no? Sir Ray Tignero, happy birthday together with your Papa Reynaldo Tignero, sang Crossing High School, Barangay Lagasan, Bago City. Nagpadala si Sir Ray sa mensahe sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. By the way, ang akon sininga pag-upod sa kasubo, no? My condolences sa pagtaliwan sa akon sininga dear friend, my former colleague here sa DYWB Bombo Radio Bacolod, sa kay friend Daidin Alcalde, na nagtaliwan na iya sininga iloy si the late Mama Melba Alcalde, no? So God bless you, my friend, and the whole family, no? Sang Alcalde family. Our prayers are with you, my dear friend. Hugs and kisses, dear Daidin. By the way, good afternoon man sa kay Reuben Clint Alejandro. Good afternoon, Miss Jazz, listening. Thank you so much. Si Norms Bulanon, Miss Jazz, pwede guba lang radyo kay amo na lang gid ang radyo nga ari diri sa balay. Hindi pwede ang guba. Okay? We are looking for that radio set nga nakalansang sa isa lamang ka AM station. Amo na siyang amon pwede nga mapabayluhan. Okay? Klaro ha? Ang amon sini nga ginapabayluhan diri, ang radyo nga nag-andar pero sa isa lamang ka AM station, no? Hindi pwede guba. Wala kami nagapangbaylo sang guba nga radyo. Klaro? Thank you so much, Norms Bulanon. Si Agnes Lapuos Espelita. Hello, Ma'am Jazz, watching here sa may Hong Kong. Silingya ka na, gid sang kanta, may Paskwa man sa gihapon. Relate gid kami,
ng mga overseas Filipino workers. Thank you so much, Ma'am Agnes Lapuos Espelita, no? The ang ginaano bala sa mga OFWs, no? Ang ila siniiya nga mga ginahimo bala para sa ila sa pamilya ya sobra-sobra, no? Especially kung may ara yang ati masubo didto pa nagtaliwan bangod sang kun anuman ang rason ay magpauli diri amo na ara na sa kahon, just like sa aton sini nga ginpabati nga bahanon nga na-touch gid si Ma'am Agnes Lapuos Espelita nga isa man ka OFW naga-obra dira karon sa may Hong Kong. Hello sa kay Sir Joseph Arnido. Sir Joseph Arnido, thank you for always listening. Joseph, salamat gid. Sa kay Ma'am Juvie Sarge Amodente, hello Miss, just watching with you. And it's overcast here where we live in North Otago, South Island, New Zealand. Sila nga matulutugnaw na Miss Just diri sa New Zealand. And Christmas is around the corner. Beautiful singer and Christmas music ang may Pasko man sa gihapon, no? Kaya mo gid sang mga nanamian sa aton siging pabati nga produkto ng Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival 2016, mga kabombo. Antes man naton pagabasahon ang kasaysay ni Gina Lynn. Si Gina Lynn, 24 years old, sang Banwa sang Pulupandan. Ari aneng aton sini kahapon lamang. Today in history, mga kabombo, no? Do you have red ribbon dira subong? Pula nga laso or pula nga ribbon? Nakibalo-bala ka mo mga kabombo sa aton si kahapon lamang today in history. For your information, FYI, labi na gid sa mga bagong henerasyon. Nakibalo-bala ka mo nga subong adlaw, World AIDS Day. Antes pa man, nagka-pandemic kita sang COVID-19, pandemic na niya sa nakaagi na kita sa subong sang pandemic sa AIDS, mga kabombo. That is why ginbutangan gid niya sang specific date every 1st of December ang bugos na kalibutan, no? Isa apisar sang pandemic proti online ang activities, online ang celebration kay big deal man ni ang AIDS, mga kabombo, no? Acquired Immunodeficiency Syndrome or AIDS, isa ka chronic, potentially life-threatening condition just like COVID-19. Mas malain pa subong kamay Omicron na mga kabombo, no? Ang AIDS ginadulot ini sang human immunodeficiency virus, so kunang HIV, by damaging our immune system, no? HIV interferes with our body's ability to fight infection and disease. That is why kung maghambal kita AIDS, no, pares niya ni antes pa man sang HIV. Amo ining rason kung nga may ara kita sang World AIDS Day, mga kabombo. Today, every 1st of December. Kaysa kaangay nga petsa, subong nga adlaw mga kabombo, Disyembre 1 sa tong tuig 1988, mga 33 katuig na nakaligad, sang ginhiwat for the very first time 40 or 33 years ago ang World AIDS Day, mga kabombo. That is why I'm asking you if you have your red ribbon there, pula nga ribbon, kay ang red ribbon o kung pula nga ribbon, isa ini ka global symbol for solidarity with HIV positive people and those living with AIDS, mga kabombo, no? Ang aton sinipag-upod sa mga nangin biktima nga buhi patubtob karon, mga kabombo, nga nagasofrir sang HIV and AIDS. Sana siling na naton ang World AIDS Day gina-designate ina every December 1st of every year since 1988. Kaisa ini ka International Day nga gina-dedicate sa pagpalapnag, pagpataas sang awareness sang bugos na katawhan, sa bugos na kalibutan angot sa AIDS pandemic
lately do na limtan ta na ang mga iban pagid nga mga makamamatay nga mga balatian kaangay sang AIDS, no? Because we are focusing sa panibag-o nga nagautas sa aton si kabuhi, ang COVID-19 kag ang bag-o siniya nga naga-mutate nga mga variant niya mga kabombo, no? Pero as sa subong sumugod sadto as sa subong ang AIDS ya sa gihapon nagadulot ini sang huol sa mga matapikan, no? Gina-cause ini sa nasiling na naton kag ginapalapta sang mga tawo nga may HIV infection. Kag syempre nagaupod kita sa pag-mourn, sa pangasubo sa tanan nga mga biktima, no, sang AIDS mga kabombo, sa mga nagkalamatay bangod sang AIDS ngani. Ang acquired immunodeficiency syndrome o kon AIDS sa nasiling na naton isa ini ka life-threatening nga condition nga ginadulot sang human immunodeficiency virus or HIV. Kag ang HIV virus amo nagaatake sang immune system sang pasyente. Kag naga-reduce sang resistance ni sa iban pagid sa pagpakigbato bala sa aton lawas sa iban pagid nga mga balatian, no? Ang tanan nga mga gobyerno kay ginapamunuan ini sang World Health Organization and at the same time sang United Nations mga kabombo, no? Ang tanan nga mga member states kalakip na diri ang Pilipinas nagaupod kita, no? Tanan nga mga gobyerno, mga health officials, non-governmental organizations, so kan NGOs, no? Kag tanan nga mga individuals around the world nagaobserbar subong nga adlaw. Kag sa masami subong ginamassive ang education angot sa AIDS prevention and control mga kabombo. Ang World AIDS Day isa ini sa 11 ka mga official global public health campaigns sa World Health Organization. Dala na diri ang World Health Day, World Blood Donor Day, World Immunization Week, World Tuberculosis Day, World No Tobacco Day, World Malaria Day, World Hepatitis Day, World Antimicrobial Awareness Week, World Patient Safety Day, and World Chagas Disease Day, mga kabombo. Abi ninyo, as of 2017, ang AIDS nakapatay na, nakautas ng kabuhi sa tunga sang in between 28.9 million kag 41.5 million people worldwide. Kag suno sa estimate, 36.7 million people are now living with HIV, making it one of the most important global public health issues nga recorded sa maragtas sa aton siniiya nga kalibutan. Salamat sa pinakabag-o karon nga na-improve nga access sa antiretroviral treatment mga kabombo sa naglain-lain nga mga regions sa bugos na kalibutan kay nagpanubo ini sa death rate from AIDS epidemic, no? Kay nag-decrease humalin sa peak sini sa tung 2005, dumdumanta sang 2005 nagdangat sa 1 ka milyon, no? Ang natapikan sa sini nga balatian labi na gid sang 2016 compared to 1.9 million sang 2005 mga kabombo. So ang HIV cases diri sa Pilipinas sunod sa World Health Organization according man sa Philippine Department of Health nagadangat ini karon sa 7,363 ka mga HIV cases nga na-record sa una nga 8 ka bulan sa tung 2017 mga kabombo kalakip na sang 891 AIDS cases and 334 deaths diri sa aton sini nga pungsod. How much more how many years after kay today is 2021 na. Sa 1984 mga kabombo, no? Grabe ang kaso diri sa aton nationwide. Especially subong. Sa bugos sa kalibutan ng HIV, padayon nga nangin major global public health issue nga nag-utas sang kabuhi 36.3 million lives so far ang nagkalautas bangod sang HIV AIDS.
Ang masubo diri, there is no cure for HIV infection. However, with increasing access to effective HIV prevention, diagnosis, treatment, and care, including for opportunistic infections, HIV infection has become a manageable chronic health condition, enabling people living with HIV to lead long and healthy lives. So kabay pa, no? Doon nalipat na kita sa iban nga mga balatian nga nagauta sa aton kabuhi. That is why today, ginapahanumdum kita, magmangin careful kita, mga kabombo, no? Kay ti subong adlaw, celebrating the World AIDS Day, no, for 33 years na ang ginahiwat ini since 1988. If you have your pulang ribbon or pulang lasso dira, you can wear it today, no? Bilang simbolo sa pag-upod naton sa pagpasanyog sang awareness angon sa sining AIDS pandemic. Dala na diri ang naga-cause nga HIV. Philippine Standard Time, 3 minutos na lamang labilin kag labot na kita sa takna ang alas 3. And without much ado, ari na ang aton sini pinaka main menu sa aton sini palatuntunan kahapon lamang ang inyo sini nga makasaysayan. Ang aton sini nga letter sender sa nasiling na nato nagapakilala lamang sa kay Jeneline. Jeneline is very young at the age of 24. Ini siya taga Banwa sang Pulupandan. Ang kasaysayan ni Jeneline iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, kasama tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lang ako sa kay Jeneline, 24 years old, sang Pulupandan. Miss Jazz, before anything else, gusto ko i-greet ang akon nga mga best friends for life, sanday Georgia, Rita, Sol, and Lovelyn. Abi mo, Miss Jazz, bangod sa akon mga BFFs, padayon ako karon nga naga-move on sa aton sini nga heartaches dulot sa akon sini iya nga nangin boyfriend nga gulpi lamang nadula, gulpi lamang na alimunaw. Angot ini, Miss Jazz, sa akon sini nga boyfriend nga tawgon ta lamang sa kay letter B, no? Bilang iya sini iya nga initial. Nakilalahay kami ni B, Miss Jazz, sang time nga nagatrabaho ako, sang time nga wala pang pandemic. Siguro a year or so, nakilala ko ining si B. Isa ini siya ka agent sa isa ka pinta bala, Miss Jazz. Kay ti gin-renovate ang amon sini iya nga office. Rason man nga ti na, siya na dira nagkadto, siya ang nagtransaksyon sa amon sini iya nga boss. Dira kami una nagkilalahay ni B. Tagalog ang iya sini iya, Miss Jazz, nga halambalanon bangod kay ti hindi siya taga diri, although mayara siya sang tiya sa may syudad sang Bacolod, kag subong man diri mismo sa amon sini sa Pulupandan, may paryente man siya. Dito, Miss Jazz, nagsugod ang amon si pagkilalahay ni B, although hindi ko pagid man siya kilala, Miss Jazz, pero wala niya ako giluatan pagkatapos nga nakilala ko siya sa nagkadto siya sa office. Dito, Miss Jazz, nga luyag sa akon si B. Kasi prangka nga sugilanon kay sa amo tong panahon naga-nurse ako to sang akon siniiya nga pilason nga tagipusoon. Wow, bangod man sa akon siniiya nga nangin boyfriend, although fling-fling lang to, Miss Jazz, pero I was hurt that time. Sang wala kami nagdayunay. So bangod kay ti ara si B kag first impression ko sa MS Jazz, he looks handsome and he is good kind of person, although nga wala po siya nakilala gid maayo. So sa malipot nga pulong, Miss Jazz, ginsabat ko si B nangin kami. Hasta nga nagdangat na lang sa adlaw nga naglisensya siya. Antes pa man nagka-COVID-19, Miss Jazz.
naglisensya siya nga mabalik siya sa Manila bangod kay ginsaylo naman siya dito sa iya sini iya nga company, sa iya sini nga boss. So amo to Miss Jazz ang promisa sa ako ni B. Kinahulog ng ako singa buot sa iya Miss Jazz. Pasalamat ko kay nalimtan ko ang akon sini iya nga daw fling man lang to Miss Jazz pero nangin boyfriend ko to antes pa man nag-abot sa akon si B. Pasalamat ko kay nalimtan ko to Miss Jazz ang hurt ang gindulot sa akon sini nga boyfriend kag amat-amat nga naluyag na ako sa kay B. Hasta lang nga nag-say bye-bye siya kay naghambal siya. Ang promisa niya sa akon bisan makadto siya sa Manila, mabalik siya dito sa gihapon padayon ang amon sini nga communication. Amo gina Miss Jazz ang promisa niya sa akon nga bisan magkainano padayon ang amon sini nga relasyon, padayon ang amon sini nga communication. Kag ang promisa pag niya nga bisan didto na siya ginbalik sa iya sini nga trabahoan, promisa niya nga kon may time siya magabalik siya diri sa Pulupandan. Pero Miss Jazz sa abtan lang sang COVID pandemic hasta subong samtang ginasulat ko ini, wala sang may nanawag, wala sang nang text, wala sang nagmensahe sa akon sa Facebook, sa social media. Kag wala man sa may nagbalik nga B. Although naintindihan ko kay ti pandemic, pero ang promisa niya Miss Jazz sa akon nga padayon amon si communication, nga padayon namon ang amon si relasyon bilang boy-girl relationship namon, wala gid Miss Jazz natabo. Grabing akon sini nga paghibi more than sa akon sini iya nga fling sadto nga nanging boyfriend ko antes pa man sa iya. Kang nakahibalugid ning akon sini nga best friend for life kasanday Georgia, Rita, Sol, and Lovelyn. Pasalamat ako Miss Jazz kay ti although nga wala gid nakahibulong akon sini nga pamilya, may kang tanan sa amon ni B, although they know nga may nagapulo pangaluyag sa akon, wala sa kabalo nga nanging kami ni B, at least arang akon sini nga mga best friends nga nag-alay-ay sa akon kag nagsiling nga I have to move on. Miss Jazz, kabay pa nga nakahatag ini sang inspirasyon sa imo mga tagpalamati, labi na gid sa mga huben kaangay ko nga nag-trust ako sa isa ka lalaki nga hindi ko pa kilala sang maayo. Nagbaton ako, naghulat sa iya sining mga promisa. Pero sa subong Miss Jazz wala gid. Amo na ang pinakamasakit. Pero thank you sa akon sining mga best friends nga ara sa subong nagaupod sa akon kag nagahambal, pushing me to keep moving on. Tubtub lamang diri Miss Jazz sa akon sining letter. Ang tagpadala si Ginaline, 24 years old, sang Pulupandan. Well, Ginaline, para sa mga young people dira, no, I'm sure makarelate gid kamo sini. Unahan ko sa paghambal. Promises, sometimes, if not all the time, are meant to be broken. Especially nagpromisa sa imo, hindi mo pasyado kilala. Siguro bangod kay ti gusto mo lang to malimtan. No nanginta pala ning imo sini iya nga paghatag dayon sa imo sini nga matamis nga hoo sa kay B. Nga bag-o mo lang nakilala nangaluyag sa imo. Ginataga mo tsansa naging boyfriend mo. And one day, naghambal nga mabalik siya. Before nga ginbayaan ka, nagpromisa nga balikan kaniya, nagpromisa nga padayuno ng inyong relasyon, padayon ang text, padayon ang pagmensahe ay, tawganay, etc. etc. Unfortunately, ni isa wala gid natabo. So kaklaro lang gid Ginaline, no, I'm so sorry to tell you, pero biktima ikaw sa ginatawag paltik nga paghigugma. Unfortunately, nadalman ka, no, na for the second time around nasakitan ka, pero mas masakit subong kay ti na in love ka na sa boyfriend mo nga si B. Kaya mo na galing kay ka ano gid, no?
Kag sa nasiling na naton, no, ang promisa, if not all, sa masami, promises are meant to be broken. So, insakto nang ginahambal sa imo sa friends. Hello lang dira sa imo sa mga best friends. Nga ginagreet mo, Georgia, Rita, Sol, and Lovelyn. Hello lang dira sa ila, no? Kag sila ya ang nag-alalay sa imo. Yes, forget about B. Nurse your heart. Ikaluluoy sa imo heart, no? Pero sige lang, keep moving. Continue to move on in life. And don't forget to pray. Nakabay pa nga soon, no? Maayo ang imo sining na bruise nga tagipusoon bangod sang ginatawag paltik nga paghigugma. Jenaline, forget about B, no? Charge to experience na lang, amo na lang ginatawag nga charge to experience. No, you're only 24. Bata ka pa. Damo pa dira ang ma-meet in life, no? Basta importante, learn from it. No? Amo malandri ang aton sining nga makuha sa aton si palatuntunan nga pinaagi sa pag-share ninyo sa inyo si mga true to life stories, especially sa imo, it's all about love, no? Sa patag sang pagigugma, mga kabombo, no? Makuha naton sang inspirasyon, no? Life's golden nuggets, no? So learn from it. Next time, Jenaline, you have to know the person, no? Hindi ka magdali-dali kay ti ka-vulnerable matuod sa aton mo, no? Pala pulo pangaluyagan lang kita ya with all the sweets and nothings, etc. Dali ta give in, no? Amo gina kita nga mga babae. Pero this time, no, you are more wiser than before, no? Kinanglan kilalahon mo background check ang nasambit nga if ever nga may maabot sa imo. I'm sure, no? Just pray for it kay ang Dios na kay balugid kun para sa imo. Hindi to siya para sa imo si B Jenaline, no? Hindi to siya para sa imo. Nangin biktima niya lang kato. Masakit man pero it hurts, reality bites, no? Truth hurts pero you have to move on. Forget about him and start anew, no? Damo pa dira. Enjoy life. You're only 24, Jenaline. So kung kamuwera man sa mga kasaysayan kaangay sini pwede nyo get email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. But before that, arian ang aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Mark chapter 4 verses 35 to 41. Bayara kita dira bombolito, no? Ang aton sining mga graphics. Dira nagasiling, when Jesus comes the storm, dumduman nyo sang ara ang si Jesus, nagasakay sila sa baruto, no? Kag tempest comes, no? Nagagrabe ang storm, kag hinadlukan ng mga disipulo. So naghambal dira si Jesus, gimpukaw nila, Lord, wala ka naga-care sa amon, wala ka nahadlok. Don't you care if we drown? Siling na sang iya sining mga disciples. Ang pinakamensahe diri sang Dios kung ara kita sa tunga sa mga pagtilaw, sa mga tempest, sa mga bagyo, no, sa aton si kabuhi. Na kung isa ginauyogi kita, naghambal ang Dios dira, just like saying sa iya sining mga disciples, siling niya, Jesus got up, rebuked the wind and said to the waves, "Quiet, be still." Then the wind died down and it was completely calm. So all we have to do is to trust the Lord, no? We should be still kay ang Diyos niya ang bahala sa aton si mga problema. O pakigbato lang kita, mangin kung sa ano pa, we should fight also, no? Pero ibutang ta ang aton siniya nga pagpakigbato sa tubangan sa Diyos kay siya na ya ang bahala, no? Just like when he got up and rebuked the wind and said to the waves, "Quiet, be still." God is our powerful God. He is God of all. Bisan sa mga bagyo nga nagkatabo sa aton sa kabuhi. All you have to do is to exercise our faith in God. It's bye-bye time na. Inisagapon niyo alagan sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo!
Bombo! Paradyo